siya, simbahon ta siya, i-worship ta siya. But before pagit sila, ihanda ta nga aton nga tagipusoon sa pagkanta. So ready na ka mo magkanta sa Ginoo? Amen! Amen! Hallelujah! Sige, duko ta kang mga di. Amay yes, sa langit, Lord. salamat gid Ginoo, ari naman kami liwat. Wala kami ginakapoy kag natak-an sa pagkadto sa imo. Yes, Lord. Kay naga-enjoy gid kami sa imo presensya, naga-delight gid kami Lord sa imo presensya Ginoo. Lord, yes. sini nga aga, tanan namon nga pagkantahon, pag-aambahon para lang gid sa imo. Para lang gid sa imo. Wala na sang Ginoo. iban pa kay ikaw lang gid ang nagakaangay. Oh, yes. Nga yes. Diyos nga dapat namon nga simbahon Ginoo. yes. Lord, Oh, gina-enthrone yes, ka namon sa amon tagipusoon kag sa sini nga lugar. Oh, yes. Lord, do as you want, Father. Amen. Amen. Everything we do is for you, Amen. Lord. Salamat, gid. In Yes, the name of Jesus, Amen. Sige, maamba kita. Jesus' Sige, Ginoo. name. Amen and amen. Hambal sa salmo, pirmi ko ikaw, ginahuna-huna, Ginoo. Kag tungod nga ara ka sa akong tupad, hindi ako matublag. Oh, yes, Amo Lord. ina nga malipayon ako. Ang akon kabuhi puno sang kalipay. Oh, Hallelujah. yes, Lord. Kag nagakabuhi Hallelujah. ako Hallelujah. nga luwas sa katalagman. Kay Oh, hindi yes. mo ako pagpabayaan nga magkadto sa lugar sa mga patay. Oh, Hindi yes. mo Oh, pagtugutan nga God. Yes. madunot sa lulubngan ang Yes, imo Lord. matutom nga Yes, alagad. hallelujah. Ginatudloan mo ako Hallelujah. kung paano ko maangkon ang padayon nga kabuhi. Tungod sang imo presensya, malipayon gid ako. Oh, yes, Wala Lord. sing katapusan ang akon kalipay sa tupad mo. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Tanawabi ang tupad niyo kung malipayon. Oh, Hallelujah. tanawang nakadlaw. Hallelujah. Salamat gid Ginoo kay malipayon ang imo mga Oh, katawan. yes, yes. Ang katawan sang Ginoo malipayon mga bata. Abi, makita kung ano ka mo kalipay kaya ra ang Ginoo. yes, Hallelujah. Lord. Salamat gid Ginoo. Lord. Salamat gid Ginoo Thank you, nga Lord. makamuta. Iwagay-way ta gid Yes. sa pagdayaw sa Yes, Ginoo kag yes, himayaon ta gid siya. Oh, yes, Kag magsinadya kita sa iya nga presensya. Yes, Lord. Hallelujah. Wala gid sing katapusan Yes. ang Oh, kalipay yes. sa tupad sa aton Ginoo. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Salamat gid Hallelujah. Ginoo. Salamat Hallelujah. gid. Hallelujah. Thank you, Oh, Lord. yes, Lord. Hallelujah. Si Jesus ang tanan-tananta, amo na masadya, magsinadya kita, hallelujah. Si Jesus ang tanan-tananta, betigid ka sadya, hallelujah. Siya hari sang kalibutan, hari naton tanan. Si Jesus ang tanan-tananta, amo na masadya, hallelujah. Si Jesus ang tanan-tananta, amo na masadya, hallelujah. Si Jesus ang tanan-tananta, katigid ka sadya. Siya hari sang kalibutan, hari naton tanan. Si Jesus ang tanan-tananta, amo na masadya. Kalipay ni Jesus ang aton nga kusog. Kalipay ni Jesus ang aton nga kusog. Kalipay ni Jesus ang aton nga kusog. Kalipay ni Jesus aton kusog. Hallelujah. Kalipay ni Jesus ang aton nga kusog. Kalipay ni Jesus ang aton nga kusog. Kalipay ni Jesus ang aton nga kusog. Kalipay ni Jesus aton kusog. Hallelujah. Hatagan. Hatagan niya ako sa buhi nga tubig. Hatagan niya ako sa buhi nga tubig. Hatagan niya ako sa buhi nga tubig. Para hindi ako pag-uwawon. Hatagan niya ako sa buhi nga tubig. Hatagan niya ako sa buhi nga tubig. Hatagan niya ako sa buhi nga tubig. Para hindi ako pag-uwawon. Hallelujah. Kada Adlaw kay Jesus,
nami pertigid ka sadya. Salamat Ginoo. Kada adlaw kay Jesus, gadugang ako nga gugma. Sa langit niya dalon, inaginahulat na ako. Kada adlaw kay Jesus, nami pertigid ka sadya. Hallelujah. Kada adlaw kay Jesus, nami pertigid ka sadya. Kada adlaw kay Jesus, akon nga gugma. Sa langit niya dalon, ginahulat na akon. Kada adlaw kay Jesus, nami pertigid ka sadya. Hallelujah. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Adlaw-adlaw minami, kami duha perti ka sadya. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Hallelujah. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Hallelujah. adlaw nami Kami duha perti ka sadya. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Hallelujah. Salamat Ginoo. Gamanan ang Aton Jesus. Ideklarar tagid kagamhanan ng aton Jesus. Gamanan ang Aton Jesus. Gamanan ang aton. Alagaran ta si Jesus. alagaran si Jesus. Hallelujah. Alagaran si Jesus. Alagaran si Jesus. Alagaran si Jesus. Himayaon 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 si Jesus. Hallelujah. Tarararararan, tarararararararara. Hallelujah. Si Jesus ang tanan-tanan, tanan-tanan, pertigid ka sadya. Hari sang kalibutan, hari naton tanan. Si Jesus ang tanan-tanan ta, pertigid ka sadya. Hallelujah. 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 presensya, pertigid ka Thank you, sadya. Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoo, kay Oh, ara blessed ka be gid, your Lord. name. Ara ka gid sa Hallelujah. pagtipon sa imo mga kaanakan. Kay ginatibuong gid nimo ang imo nga ngalan. Oh, hallelujah. Salamat, Ginoo. Gani kung ginakilala ninyo nga ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo, basta pasulabihan ninyo ang mga butang nga didto sa langit, sa diin nagapungko si Kristo sa tuos sang Dios. Oh, yes, Isintro Lord. ninyo Yes, ang Lord. inyo panghuna-huna sa langit nun nga mga butang, kag indi sa kalibutanon nga mga butang. Oh, yeah. Kag napatay na kamo sa inyo daan nga kabuhi, ginatago na didto sa Dios upod ni Kristo. Si Kristo amo ang inyo kabuhi, kag sa pag-abot sang adlaw nga ipahayag siya, igapahayag man kamo kaupod niya nga may gahom kag dungog. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Salamat, Ginoo. Hallelujah.
Ginaimbita ko gid ang tanan nga ini nga kanta. Ang ini nga kanta nga pagkantahon ta subong pwede naton mapiyong ang aton mga mata. Pwede ta mapiyong ang aton mga mata. Kang makonsentrate lang gid ta sa kay Hesukristo. Ini nga kanta mangin isa ka pangamuyo sang aton tagipusoon. Tagsa katagipusoon naton nga ari di subong. Pwede ta mapiyong ang aton mga mata samtang ginakanta ta ni. Oh, hallelujah. Ginahatag namon sa imon ang amon tagipusoon. Sini nga adlaw, o Diyos, ginahatag namon. Ni ako nga gusto ang tahuron ka, Diyos ang kasing-kasing ko, gasimba sa imo. Ang tanan sa akon, dayawon ka, tanan nga naluyagan ko, yara sa imo. Diyos ginahatag ko, kasing-kasing kagkalag ko, gakabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko, himua ang luyag mo. Ini ako nga gusto, ini ako nga gusto, ang tahuron ka, Diyos ang kasing-kasing ko, gasimba sa imo. Ang tanan sa akon, dayawon ka, tanan nga naluyagan ko, yara sa imo. Diyos ginahatag ko, kasing-kasing kagkalag ko, gakabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko, himua ang luyag mo. Diyos ginahatag ko, kasing-kasing kagkalag ko, gakabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko, himua ang luyag mo. Diyos ginahatag ko, kasing-kasing kagkalag ko, gakabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko, himua ang luyag mo. Himua ang luyag mo. Himua ang luyag mo. Himua, Ginoo Diyos, himua ang luyag mo, Kristo. Himua, ikaw lang Ginoo, ang luyag mo. Gani gintawag sila tanan ni Jesus
kaginsilingan, nahibaluan ninyo nga ang mga manugdumala sang mga nasyon may gahom sa ila mga sakop, kag pagusto lang sila kung ano ang ila himuon sa ila. Lord, yes. Pero hindi amo ini ang sa inyo. Kay kung sino sa inyo ang gusto nga mangin gamhanan, dapat mangin sulugoon siya yes. ninyo. Oh, yes, Kag kung Lord. sino sa inyo ang Help gusto us, oh nga God. mangin Help pangulo, dapat Oh, mangin yes. ulipon siya sang tanan. Kag bisan pagani ako nga anak sang tawo, wala nagkadto diri sa kalibutan, agud alagaran, kundi mag-alagad, kag maghatag sang akon kabuhi, agud matubos ang madamo nga mga tawo. Oh, salamat. Buligi kami, Ginoo. Amon Dios. Mag-alagad sa imo. Buligi kami. Mag-alagad sa imo. Ginoo. Langgit, Ginoo. Maini nga kanta. Kapangamuyo kami, Ginoo. Nga amo ini ang amon. Yes, Lord. Isaka. Oh, Isaka. hallelujah. Wala untat nga pag gusto, wala untat nga pagpangamuyo sa imo. Ini nga kanta nga amon pagkakantahon. Subong Lord. Thank you so much. Ako Maalagad, mapaubos ang nagaluyatan kabaskog, ang pangamuyo ko sa kay Jesus. Ako maalagad, ako maalagad, ako maalagad, subong. Ako maalagad, mapaubos ang nagaluya at agan kabaskog, ang pangamuyo ko sa kay Jesus. Ako maalagad, ako maalagad, ako maalagad, subong. Ako maalagad, ako maalagad, ako maalagad, subong. Hallelujah. Sa imo Hallelujah. langit ang alagaran ko, Ginoo. Oh, Jesus. Sa imo langit. Ginahagad ko gid ang tanan magkanta sang hallelujah. Tanan-tanan kita makanta hallelujah. Oh, hallelujah. Ipataas ta nga aton tanan nga kamot. Magkanta hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, Yesu Kristus. Hallelujah. Hallelujah.
grabing Ginoo, tanan ta magpalakpak sa iya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen and amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Sige, maglingkod kita sa presensya sa aton nga Ginoo. Wow. Kanami sa aton worship. Salamat, Lord. Okay, so ginaabi-abi ko ang tanan nga diri subong. Welcome, welcome, welcome gid sa tanan. Ilabi na gid sa mga naga-join sa aton sa Facebook Live. Welcome gid kamo mag-join sa amon diri sa Santa Clara, Lote, His Life Ministries. No, diri sa Santa Clara sa Banga, Subay. Kag ang mga nagapamati man sa aton sa Radio DYVS. Welcome gid kamo. Salamat sa pag-upod sa amon, no, sa pag-attend sining service. And also especially sa YouTube channel gali naton sa His Life. No, salamat nag-join kamo. Welcome gid kag kabay pa nga ara kamo sa mayo nga kahimtangan kag ang Ginoo ara gid sa inyo nga kabuhi. Okay. So diri sa His Life Ministries ang aton lang gid nga vision, ang aton nga ginatan-aw, no, is to glorify God, himayaon ang Ginoo, and to make disciples. Mahimo kita sa mga tawo nga magasunod gid sa mga pagtulunan sa aton Ginoong Hesukristo. Okay? So tanan welcome. All imperfect people, tanan nga hindi kuno perpekto, welcome gid diri. Kung ikaw perpekto, welcome ang magyapon. Welcome ang magyapon diri. Okay, sige. So mga utod, sini nga aga for Sunday sang July, may bag-o naman kita nga pagtulunan. Natapos na naton to ang last week ang aton nga ginatawag nga home run o pagdalagan pa uli. Subong nga aton nga topic or ang aton nga kuan nga series. What does God want? Or sa hiligay noon, ano ang luyag sang Ginoo? Or ano ang gusto niya? No? Sa ibang nga translation, what does God require? Ano ang ginapangayo sang Ginoo? Requirement, no? Sa Micah, sa ibang nga translation. So amo na nga aton nga tun-an subo nga aga. Okay. May ara na kamo instance sa inyo kabuhi nga namangkot kamo. Kung ano gid bala ang kabubuton sang Ginoo, ang will, no? Ang will sang Ginoo. Mga uto damo layer, damo level ang kabubuton, ang will, no, sang Ginoo. May ara siya will, kabubuton para sa imo kabuhi. Ikaw personal na iya nga kabubuton sang Ginoo. May ara man siya kabubuton, will, sa simbahan, sa iglesia, no, sa body, sa lawas niya. May ara man siya kabubuton sa syudad, sa komunidad. Okay? Kag may ara man siya kabubuton para sa nasyon, no, sa country naton. So damo layer ang kabubuton sa Ginoo. Nan. So ang aton lang gid dapat may balaan naton kay ang kabubuton niya may ara ginatawag nga revealed will. Inang ginpakita na niya, ginpahayag niya, ginpakilala niya sa katawhan. Revealed ara ina sa pulong. Sa pulong sang Dios sa Bible. So kung ikaw student ka sang Bible, ginatun-an mo ang Bible, makita mo dira ang iya ginpakita ang revealed will sang Ginoo. Pero may ara man siya ginatawag nga permissive will. Buti ginoon, gina-allow lang niya, ginatagaan niya ka permiso nga matabuin na sa kabuhi mo. Maski ano man na, karon lang naton istoryahan na siya. Pero permissive na siya, gina-allow sa Ginoo na. Nga siya lang kabalo. Pero ang naibal-ala naton, nga siya ang aton Ginoo maayo gid, good gid ang Ginoo, good, the goodness of God ang kaayo sa aton Ginoo. Nga amo na saligan ta. Nga maski ano ang aton nga sitwasyon sa aton kabuhi, ginaalaw mo niya mga masakit, mga problema sa aton kabuhi, ang matabo sina, ang end result sina, nga ang aton kaayuhan. Amen? Nan. Amo na nga natawag nga permissive will. May maara man siya ginatawag nga hidden. May gintago siya.
nga gina-reveal niya lang sa mga katawhan nga ginpili niya, no? Amo nang ginatawag nga prophetic nga will, no? Ginabutang niya sa ang Bible mga utod, especially ang Revelation, no? Nabutangan may prophecies na dira, may mga prophetic symbols nga ginatawag. So ina siya may balaan na naton, ma-unlock na naton kung i-reveal sa Ginoo ano ina nga meaning, pero hindi na naton makuha sa intellectualism, sa aton nga human nga understanding, maski ano himuon ta. Kung hindi na gusto pag i-reveal, hindi mo gid na iya makuha. Ang baligani, when the Lord shuts a door, kung sirhan kuno sa Ginoo ang ganhaan, wala sang may makaabri. Kung abrihan man niya ang ganhaan, wala sang may sarado. So amo na ang Ginoo ta. So all we have to do is to trust Him. Sa ligan tagid ang Ginoo maski anong aton sitwasyon. Okay. Ang aton word, ang aton topic, ang reference verse, ginkuha sa Micah or Micah. Sa Hebrew, mag-pronounce sila Micah. 6 verse 8. Na butang dire, sa Ilonggo, Mikas, no? Nagsabat si Mikas, gintudluan kita sa Ginoo kung ano ang maayo, no? Kag amo ini ang iya gusto. Tandaan niyo mga utod, ang iya gusto. Nga ipatuman sa aton. Himuon naton kung ano ang matarong. Pasulabihon naton ang pagkaluoy sa iban. Mercy, sa English mercy. Kag magsunod kita sa aton Diyos nga may pagpaubos. Humility, no? Humbleness. Okay. Before magkadto ko dira, mga mahambal ko sa inyo about ang background ni Mikas or ni Micah or ni Micah sa Hebrew, no? Ano ni siya nga, siya isa sa mga may 12 minor prophets ang Bible. 12 sila, gitawag sila minor, hindi butsingonon nga nubo ranggo. Okay? No? Sila yan ni Isaiah, sino pa na, Jeremiah, mga major na sila nga prophet, hindi butsingonon nga taas gijaranggo nila, hindi. Ang butling singanon sila, ang ila libro, nubo lang niya. No? Siya gamay lang, siya mo na nga minor lang na tawag. Pero tanan na sila ya ang mensahe sa Ginoo, wala minor, wala major. Tanan importante. Okay, so isa siya sa 12 ka minor, may apostrophe, no? Prophets. Kag ini siya natawo sa time nila ni hari sang Israel. Okay, ari na tabo ho. Pagkapatay ni Haring Solomon, kilala niyo si Hari Solomon? Bata ni Haring? Hindi. Bata man siya ni Solomon. David, Haring David. No? Si Solomon, Haring Solomon, bata ni Haring David. Kabalo man kamo, pila kabilog sawa ni Haring Solomon? Hindi niyo siya pagsundo na, damo-damo. No? 700. Wow. Wala siya na ano? Wala siya nagbukay ulo, uban sa isa pa lang gani, asawa ko, wala ko gaugtas. So muna, pagkapatay niya, ang ginharian sang Israel, gintunga sang Ginoo. Gintunga, mga utod, ginhalf ba? Ang Northern Kingdom, ang ginharian sa norte, kag ang ginharian sa south. Okay. Ang ginharian sa south, amoy na ang Judah. Ang kapital niya, Jerusalem. Okay? Sa Northern Kingdom, amoy na ang Israel. Nakuha nyo pa? Ari pa kamo? Sunod pa? Ang kapital niya, Samaria. Okay? Sige. Dugay kag nabalik ang kingdom, no? Gintunga sa Ginoo kay ka-unfaithful gid mga utod. Israel ang tawag sa ila duha, pero sang gintunga sila Judah and Israel. Amo na nga ang word nga Jew halin sa word nga Judah. Judah, well, it's just ng play of words siya, no? Pero dira halin sang gintunga. Okay, ang importante ari mga utod. Ang Israel or ang Judah, they are the chosen people. So may certain standard ang Ginoo dapat
Pareho man sa aton, may certain standard set ang Ginoo. Pagi sa aton nga batasan, sa aton pang ginawi, sa aton pang huna-huna. Okay? Ang naitabo, mauni, maamoy ni. Si Banode, hindi nangin faithful ang Israel kag ang Juda. Duwagin sila, duwagin katiga ulo. Ano hinimo nila? Nagpati sila sa mga Diyos. Okay? Okay pa? At the same time, ginbasa nila ang ginhatag nga commandments ni Moses, pila gani kabilog? Pila? 10 commandments. Kabalo ko mo mga utod kung pila gin-expand nila. Ha? Pila? 600 laws. Ginimo nila 600. Ang pulo lang tani ay gin-expand nila to 600. Muna yung mga Talmud, Torah, no? Ginkuha nila, ginpadamo pagid. Hindi na gani sila katuman sang pulo, ginpadamo pagid. Tapos, amuning natabo, puwerte sa ila ka, kuan gid ya kuno, sunod gid ka kuno ya sa Torah, sa law. No, as in kuan gid ya, especially ang Sabat. Ang Sabat amo ng holy day, Saturday na sa mga Jew. Sunod ka gid na kuno ya nga maski may mahulog dang imo nga kuanda, hindi gid ya pagkwaon, hindi kayo magtrabaho. Even today, mga utod, ang Sabbath sa mga Jew, puwerte gid ya, hindi sila kapindot sa elevator. Kundi masaka ka sa elevator, hindi ka magiho. Ang Jew, ang mga Orthodox, namin ko, grabe, may mga klaseng, siyempre, may mga Jew man subong nga wala gid kasunod sa law, mayara mo ginatawag nga Orthodox, nga super gidya ka, masinulundon. Nga maski magsulod sa elevator, hindi sila magpindot. Mahulat sila sang tao nga masulod, kag amo pagpindot, kay no work na ya sa mga Jew ya ang Saturday, no? Ang incidentally gali para maintindihan ta sila, ang adlaw nila nagasugod sa alas 6 sang gabi. So ang adlaw nila kundi Sabado sa Friday 6 p.m. nagsugod na until 6 p.m. man sa Saturday. Amoy na ang adlaw nila. From night to day. Okay? Nakuha nyo? Halin sa kadulom, pasanag. Kitaya suli. From ang aton adlaw, halin sa kaagahon, sa kasanag, pakatos kadulom. No? May certain prophetic meaning na pero hindi tada na magsulod. So, muna mga Jews. Sa time ni Micah, grabe sila masinulundon gid kuno sa law ni Moses. Perti sila ka masinulundon nga nagtalang na sila. Grabe, no? Grabe ang deception sang kalaban. Abi mo nagasunod ka pa sa Ginoo, abi nila gina-favor pa nilang Ginoo. Gali nga nagliwas na sila, nagasimba na sila sa mga Diyos bala. Kada corner may Diyos. Sang time na ni Jotam, Hezekiah, kag may isa pa kahari sang time ni Micah. Sila ni contemporary ni Nehemiah. But anyway, si Micah na aton nga storyahan. So mo nang background. Nangin hindi matampad ang mga Hudiyo, ang mga Israel sa Ginoo, nagasimba na sila sa Diyos. Kag ari pagidho. Karon justice. Ang topic ni Micah is about justice, about mercy, kag about walking in humility. Amo na ang ari nabutang dire, gintudluan kita sa Ginoo kung ano ang maayo. Ang iban nga translation sini dapat hustisya, justice. Kag hindi amo ya gusto nga ipatuman sa aton nga himuon naton ang matarong mo ng justice. Pasulabihon naton ang pagkaluoy, mercy. Kag magsunod kita sa Dios nga may pagpaubos. Isa-isahon ta mga utod. Background pa lang subong Medyo simple lang ini nga kuan, pero kadalom sini.
kadalom nga pagtulunan, no? Pero unahon ta na kamo ari ho para hindi na ko base malipatan ko. Magsunod sa Ginoo kay ang na-present diri una na yung justice, sunod mercy, and kakatapusan ang humility. Pero amuning hambal ko ya sa inyo, unahon ang humility. Magpaubos anay. Be humble anay. Consider others more than yourself. Amo na ang meaning, ang definition sang humility. When you are humble, maka-extend ka mercy. Karon expound na to ng mercy. Ang mercy is more than kaluoy. Kaya ang mercy, kung may nakasala sa imo, dapat ano himuon? Hindi kung sa kalibutan, kung may nakasala sa imo, punish ginaya. Diba? Tuod na. May munang natawag justice, no? So for example, nakapatay ka sa law ni Moses, ang kabuhi, ang kabayaran, ano? Kabuhi man. Grabe na iya. So amuna, ano ang mercy? Ang mercy, patawaron mo siya. Nakapatay siya. Ang mercy, hindi mo idapatan sang na-deserve niya. Nga dapat kamatayon man, di ba? So, mercy kaluoy sa aton daw ang aton language, di daw kakulang sa akon daw nakulangan ko ang pag-explain, hindi maka-express. So, amo na ang definition dapat sang mercy. Tanan kita nakabaton sang mercy sang Ginoo. Amen. Tanan kita nakasala, wala sang inyo diri nga sa aton diri nga wala nakasala, pero hinimo sang Ginoo, nag-extend siya mercy. Ginpatawad kita. Not only that, ma-extend ko. Paghatag niya mercy, gintagaan pagid kita grasya, grace. Ano niya ang grace? Gintagaan kanya kabuhing wala katapusan. Grasya na mga utod. Dapat kamatayon ka, correct? Ginpatawad ka, that's only mercy. The mercy stops there. Gintagaan kanya, wala kanya punish. Gin-extend niya. Ang extension is called grace. Ginkatagaan kaniya sang kabuhi nga wala katapusan. I'm not talking about the physical nga life. I'm talking about spiritual life. The eternal life. Amen? Sige, so isa-isaw nato ni. Sa aton diri sa kalibutan, kita mismo, even na-extend na ang grasya sa aton, nakasala patagyapon. Tod na. Sino diri sa inyo ang wala sala? Hands up. Wala gid. O pareho tanan ako nakasala man ko. So wala gid sa may makapabugal diri nga wala siya yasang sala on his own na. Pero aryo, siyempre naara ng dugo ni Jesus sa aton. Pati ka mo? So ikaw limpyo ka na. Hindi ka na pagdulaa ha. Oo, hindi ka na pagdulaa kay ang tawhanon naton yang inilawas no naton nga body makasala. Pero sa pananawan sa Ginoo kay tungod sa dugo ni Kristo, hindi kanaya, wala kanaya sala. Amen? Amo na pinakanami sa tanan. Sige, padayon lang anay. So ano natabo kay Micah? So sa Ginoo, nakita niya ang pagpakasala sang Israel kag sang Juda. Nakita niya nagasimba na sila sa mga Diyos-Diyos, kag kabalo ka mga utod, kung may Diyos-Diyos ka na, ang imo focus sa imo na nga self. Idolatry actually is not worshiping other gods. It is worshiping yourself. Kung i-analyze mo gid ang imo desire gina-worship mo. Hindi ka naka-worship sa Ginoo ya. Sige lang, maintindihan nyo gid na. Amo na nga hindi sila maka-extend sang hustisya.
Tanan kita dire sa kalibutan, even subong. Basta gani may makita kita nga inhustisya, nagareklamo kita, correct? Ano nga mga inhustisya nahibaluan ninyo? Taas ang krudo, inhustisya na. Tanaw ninyo. Itaas balaklon. Isa form of injustice. No? Or may nakasala sa imo, for example. Injustice na. Kagakry out ka, Lord, ano ni man? Patupatuan ka lang gani isang hindi amo, makasinggit ka na, hindi na tuod. Injustice na. Gapangita ka justice, gidya, gapangita ka nga, i-correct na siya. No? So sa aton, paano mag-correct sang injustice? Sa kalibutan, paano? Kung sa law, syempre may pina, may multa. Kung medyo dako-dako yung nga sala, syempre priso ka. No? Amo na ang mag-correct sa injustice. Injustisya. Unrightfulness. Kag tanan kita diri naka-experiensya sang injustice, sang injustisya. At this point pa man kuton ta kamote anong inimo nyo sang na-experience kamo sang injustice? Nagbalos kamo? Nangita kamo sang barangay kag nag-file complaint? Na mo na yan, natural na yan sa kalibutan. Okay na siya. Wala na yan problema. Pero at this time, sang chimpo yan ni Micah, ang injustice karampant. Kag wala sang justice, wala sang may maka-extend justice. Kay ang mismo nga dapat mag-enforce sang justice ang ilang mga religious mga leaders, amo pa ang nagahatag sa ila sang injustice. Nakuha nyo? Ang mga tao nga supposed to be guardian sang hustisya, ang maprotect sa mga diretsyo sang tao, amo pa ang nag-violate sang ila nga diretsyo. Amo na sa time ni Micah ha. Sa time ni Micah, I'm talking sa time ni Micah anay. Nalain ang Ginoo. Hindi niya ma-take nga ang iya mga ginpili nga mga tao. Kita bla ginpili, kita mga utod. So kay ginpili kita, dapat gasunod kita sini nga tinudlo. That we must act with justice. So meaning to say, kung ikaw, Kristiyano ka, hindi ka mag-extend injustice sa imo kapariho. Hindi siya pagbintahan, ano ganun eh? Bintaha, take advantage. Hindi ka mamintaha sa imo kapariho. Kristiyano ka na bala, mga kabataan? Kristiyano na kamo. Hindi gid mamintaha, ha? First na siya, justice. Act justly. Dapat may righteousness ang aton nga ginagiho. Ang tama, kapon may ari diri graduation sa mga kabataan sa Vacation Bible School. Ang isa lang gid ka message ang dapat ko nga ginkuan sa ila, and that is hindi magkuha sang hindi imo. Simple lang nga tandaan pero pinakadako na ina nga butang sa kabuhi sang tao. Hay ang tao ya kung tagaan mo lang sang oportunidad, makuha gid ya. Makuha gid ya sa hindi iya. Tod na nakita ya hindi na amo. Hindi kita ya amo sina, ha? So maski ano pa, ari mga utodo, na admire ako sa mga Japanese. May ara ko sa una, brother-in-law nga Japanese, kay sister-in-law ko nakapangasawa sa nakapamana Japanese. So may Japanese ko nga brother-in-law. Kapabi ka honest gid ya. Honest gid sila sa ila. And to think kay hindi sila Kristiyano. Kung kisabala do mahuya ko mo. Tuod-tuod gid bala. Nga ang mga tao, maski butang mo da yung wallet mo ya sa kuan, hindi na madula. Sa Japan, hindi madula. Amo man sa Pilipinas, amo man, kay ara ka na. Hallelujah. Tod na, it takes one to be one. So dapat, i-pay forward ninyo ina nga teaching. Nakuha nyo, mga kabataan, no? So, hindi nyo pagkuhaon kung hindi inyo. Ano pa masulunod lang na tanan? Doga, nagapanglaton ina.
Nakuha niyo mo ko sing ganon? Simple lang ni nga aton mensahe subong nga aga ha. Pay it forward. Para ang iban mahimo man. For example, hindi ka magaboy sa basura maski diin lang. Hindi basurahan ang dalan. Okay? Wala mo ginarespeto ang Pilipinas kung maghaboy ka lang maski diin. Sa balay nyo, ginahaboy nyo lang maski diin ang basura nyo? Oh, wala. So hindi nyo paghihaboy ang basura maski diin. Respetuhon to man ang aton nga nasyon. So, amo na. Kaya kung manghaboy lang tang maski diin, ginarespeto mo, wala. Respetuhon ta mga utol. Amo lang giniblang nasyon ta. Amo na nga damo gaguluwa. Hindi ka saho diri. Kay ari ka na. So hindi na sila maguluwa. Budlay man lang kabuhi sa gwa. Kag may sarili, makita drigid kita ginbutang sa Ginoo. Kay driya kita gusto na ano ganini na nabutang. Ang words nagakasalamo sa ulo ko. Diri ka gin anoint, diri ka ginbutang, no? Sa Pilipinas. Kay kung gusto ka diya sa ibang nga lugar, dapat dito ka na bata eh. Wala aksidente sa Ginoo ha. So ikaw Pilipino ka. Ang identity mo Pilipino. Hindi ka Hapon, hindi ka Amerikano, hindi ka British, Pilipino ka. I-embrace ang identity mo, hindi pag ikahuya ng Pilipino ka mga utod. Kalabanan, bisato, hindi nakahuya ta ng Pilipino ta. Hindi pag kahuya ng Pilipino ka. Be proud to be Filipino. Nami, bala sa Philippines, may freedom kita. Sino maka-enjoy freedom? Di naman, sa ibang nga nasyon ka to, bala. Maski sa Middle East, sa Saudi Arabia, sa mga ano na, wala freedom to. Diriya may freedom ta. Pero hindi taman pag-abusahan ang freedom. Doon naglayo ko, nalay ka. Balik tanay, balik. So what God does want? Anong gusto sa Ginoo? Level sang will niya, sang kabubuton niya. May kabubuton siya sa imo kabuhi. May kabubuton siya sa simbahan. May kabubuton siya sa komunidad, sa syudad. May kabubuton siya sa pamilya, sa nasyon. Ang imo lang gid nga discover ano ang kabubuton niya sa imo kabuhi. Kay ano ang yabi naga domino effect. Once mabalaan mo ang imo nga ang kabubuton sa Ginoo sa imo kabuhi, ang will niya masunod-sunod na mabalaan mo na ang iya nga kabubuton sa kabuhi sa imo pamilya, simbahan, etc. Amen? Oo. So amo na nga importante gid nga paano tayo may balaan karon? Ano tayo may balaan? Ang kabubuton sa Ginoo? Ha? Ang pulong, no? Pulong. Siyempre, ako gapati ko, da mo gitod na mabalaan, no? Kung dapat gid kay balo kita sang pulong sang aton nga Ginoo. Kaya ang balikan sa Bible, ang iya ko ng will is perfect, pleasing, good, pleasing, and perfect will. Ang iya nga kabubuton. Kagamo na dapat naton nga may balaan para ang aton kabuhi hindi masayang. Kag hindi kita maghinulsol sa aton nga kabuhi. Damo mga utod sang mga tawo, sometimes mga Kristiyano nga nagahinulsol sang ila kabuhi. Nga kay tungod nga wala sila magsunod sa kabubuton sang Ginoo. Kabalo bala kamo nga si Elvis Presley. Sino kakilala kay Elvis Presley? Mga kabataan siguro wala eh. Kilala mga bata, young at heart kakilala kay Elvis Presley. Kabalo bala kamo nga kuan na siya sa choir sa una. Member na siya sang isa ka simbahan nga member sang choir. Pareho kay Whitney Houston amuman naginuwa sila kag ang gift ang regalo sa Ginoo sa ila which is ang voice nila gingamit nila para sa ila. So ano natabo? Si Whitney Houston nag-suicide. Si Elvis Presley natabo kay Elvis Presley man. Basta wala na siya. No? Drug overdose man tong iya. So muna mga utod, importante gid nga may balaan nato ng kabubuton sang Ginoo sa aton kabuhi. Sige na ka. Do na liwas ko tuod.
Ang sabat sa problema sang Israel at that time, tungod nga damo sila sang sala, mas madalom. Ano ang answer dapat? Ang answer, change of heart. Isla nila ang ila tagipusoon. Nangin dapat, nangin matampad sila sa Ginoo. Pero wala sila nangin matampad. When you act justly, kung maghambal ka dapat may hustisya. Or you act right, tama, matarong. No? Ano ni ang buot sing ganon? Act justly. Dapat wala ka sa may matapakan. Wala sa may ma-offend sa imo. When you act justly. Okay? Sige lang, i-expound lang na in the next ng mga Sundays kay medyo madalom ning pagatunan naton. Next is love, mercy. Hambal ko gani sa inyo, ang mercy is not getting what we deserve, which is punishment. Amo nang mercy, gin kaluyan ka. May isa ko kastorya nga na true story ni actually mga utod, no? May isa ka bata nga may migo. Incidentally, ang migo niya by ambot kung accident or tintuyo napatay. Kag napatay sang iya man migo. Anong hinimo sa ginikanan sang napatyan? Ginpatawad nila ang bata. Ginpatawad niya. I think aksidente sa pusil bla na tiruhan niya accidentally. So wala sila nagkuan, ginpatawad ang bata. And more than that, ang bata ginkuha nila, ginkuhan sa family. Grabe no, amo ng grasya, kaya ginatawag. Nakuha nyo? So, when we act, when we love mercy, ginagusto naton nga may compassion, may kaluoy ang aton action. Dali kita magpatawad. Siyempre may mga tentasyon gid no. One time drive ko diri sa sa may Willowpost East. May nagpundo nga Innova sa Tubangan. Sa tunga dalan, kabalo ka naman mga Pinoy magpaabi nila tag-iya sila sang dalan. Ara siya nagpark. Ay wala man nagpark, naginahinay siya kay tungod nga maliko siya somewhere. So nag-traffic, nagbarado ang siyempre nakita niyo may traffic lights, correct? Ang traffic lights naton seconds na siya, segundo lang na. Kung maguntat ka sa Tubangan, nagapatak ang segundo. Hindi ba? Ang segundo na hindi na minuto ha. Ang traffic light, amo pa dapat dasig ka magliko or magsa cross. Naguntat siya, nag-traffic sa likod. Tapos, siyempre nakapahigad na siya, nagdiretso na kami. Pag abot namon, nagbalik pag siya liwat, kag nagbara. Kag gusto niya umauna, gid siya. Pinauna na lang namon. Amo ng mercy. Una na lang. Nakuha niyong punto? See? Amo na ang mercy. Magpaumod kita. Paumod. Kabudlay, pero sa sininga panahon, kinanglan tagid more than that. Sa kalibutan subong, kinanglan gid ang mercy or ang tama galing nga word is paumod. Do may dalapit-lapit. Ang kaluoy do nakasala ka na mo, no? So amo na ang aton nga explanation. And then walk humbly. Nagsuli si Micah paghambal niya, dapat una walk humbly. Tapos love mercy and then you will act justly. Suli dapat, no? Dapat una gid may paubos siya, magpaubos bago ka ma-extend mercy. Agree ka mo sa akon? Tama, no? Una gid anay matun-an mo kung paano magpaubos. Paano magpaubos? Ang definition nga consider others better than yourself. Itrataron mo ang ibang nga tao nga mas maayo sa imo. Ang pride opposite na. Gina-consider mo ang lawas mo mas mataas compare sa iban nga tao. Amo na ang pride.
Ano pa daw, ano ka, ang imong, ano ganin ni tawag? Sag-ang. Nag-aamugin ang sag-ang mo, ho? Hindi gidya mag-amusin na. Nag-aamugin ang sag-ang mo, maglakat ka, kay taas kaya mo. No? Hindi lang pag-abrihi ang baba mo, basi may magsulod nga langaw. No? So, amo na ang importante, gid mga utod, tunan, tagid ano mangin mapainubuson. Attitude ni siya mo. Kaginatunan ni siya. Kung may choice ka mo, ano mapaubos ko kung mapapride ko? Ano pilion nyo? Mapaubos, tandain nyo na ha. Kay tandaan ko man bla na. Kabalo ka mo kung anong ginambal ko, di bla ga reflect ga, kwan, daw ang akon nga feeling, ara man ko da. Kag may gahambal di. Tuod na. Ara ko da, may gahambal di ga pamati man ko. Amo nang feeling kung kisa. So amo na nga tandaan tagin mapa. So ang topic ta subong for an introduction sa aton nga series, start kita being humble, mapainubuson. Okay? Sige. Thank you Lord. Magduko ta mga di ta amay. Salamat gid Ginoo. Salamat gid kay ang balaan mo gid lang nga espiritu ang makatudlo sa amon paano magmangin mainubuson, magpaubos. Ginoo kabudlay sini, pero wala sang imposible sa Dios. With God, there is nothing impossible. Kag nagasalig kami sa imo. Nigatuo kami sa imo, Ginoo. Nga matudluan mo gid kami. Paano ang amon nga tagipusuon mangin mapainubuson. Lord, sa sininga aga, sang mahalin na kami diri sa sininga lugar, ang imo presensya, hindi gid pag ibiya sa amon kabuhi. Nga tudluan gid kami sa matag adlaw namon, ng paghimuon namon, starting with being humble. Gapasalamat gid kami Ginoo sa ngalan ni Kristo nga amon Hesus nga Dios. Amen. Dakpakan ta Ginoo. Amen. Hallelujah. Thank you Lord. Okay, so this is the second Sunday first Sunday sang bulan, July 3, no? And as with the other past months, every first nga Sunday, ga-celebrate gid kita sa mga nag-aari diri subong sang ila birthday. No? So ang birthday mo kung from July 1 until July 31, ginaagdata ikaw nga magtindog. Wow, Sister Josephine. Jenny. Sino pa gid? Mga kabataan? Sige So may word ko para sa inyo. Dali lang. Sige. Your word today is delight in the Lord. Kinasadya, itagaan mo sang importansya ang Ginoo, delight. Hindi siya obligasyon, hindi siya pamugat, kundi nga pamagaan ang Ginoo. Amen? Nakuha niyo ang buot ko sa Ginoon? Delight in the Lord. Kay He will give you the desires of your heart. So, amo na ang inyong birthday word for today, for July. So, the Lord will bless you completely. Sige, bow your heads. Extend natin kamuta, pangadian ta sila. Amay sa langit, salamat Ginoo sa imong mga katawhan nga nag-celebrate sa ilang birthday today, this month of July. Lord, pakamaayuha sila. I-bless sila, Lord, completely. Body, soul, and spirit. Kag Lord, i-promote sila sa ila walk sa imo. I-upgrade ang ila spiritual life. I-upgrade ang ilang pagtubo, pag-mature sa faith. And Lord God, paghalin nila sa siningal doog, hindi sila mangin the same, kundi nga ma-attain nila another level in you, another level of relationship. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Makanta tanay. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to
Ginoo, iaman ta ang aton nga mga tagipusoon sa pagpadayon sa pagsimba sa Ginoo pagi sa aton nga paghatag. Diri ginhambal sa Malakay 3:10, karon ginahangkat ko kamo nga tilawan ninyo ako ang Ginoo nga makagagahom. Dalaan ninyo ang inyo bugos nga ikanapulo sa bodega sang templo. Agud may pagkaon sa akon templo. Kung himuon ninyo ini, padalaan ko na kamo sang ulan kaghatagan sang sobra-sobra nga pagpakamaayo. So bago Wow, ta ihatag thank you, Lord. ang aton nga mga halad sa Ginoo, mga muyo kita. Ginoo, nagapasalamat gid kami ginahalad gid namon ang amon kabuhi, ang Oh, amon yes. ginapanghatag mo tanan sa amon, Yes, ang yes, obra, ang pangita, gintagaan mo kami Lord. Sang ini nga pribilehiyo nga makahatag, kag tungod lang gid Ginoo sa imo makakahatag kami nga may kalipay sa amon mga tagipusoon. Gamiton mo Ginoong ini nga mga halad nga dayawon ka, himayaon ka, kag pasidunggan ka. Gani Ginoo ginabalik namon ang tanan nga pagpasalamat sa makagagahom nga ngalan ni Jesucristo. In Jesus' name, Amen. amen and amen. Magakadto kita kag magahatag nga may kalipay sa aton tagipusoon. Walang Ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Adlaw-adlaw nami, kami duha perti kasadya. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Adlaw-adlaw nami, kami duha perti kasadya. Palangga ko si Jesus, sulit-sulit lang, sulit-suliton ko lang. Hallelujah. Hallelujah. Na-bless ka mo. Amen. Thank you, Lord. Sige, matindog ta. Tagbatunon ta ang blessing sang Ginoo. Yes, Lord. Lord, nagapasalamat gid kami sa sininga aga sa imo, sa presensya mo, sa imo mensahe, sa imo nga fellowship sa amon Ginoo. Lord, hindi ni matumbasan sang material nga bagay. Amen. Lord, Lord. sa paghalin namon sa sininga duog, hindi gid Lord kami pagbayai. Uyati gid ang amon mga kamot, uyati gid ang amon Oh, kabuhi, yes, yes. hindi pagtuguti nga mahulog sa kaaway. Kag matemtar kami. Ginoo sa the whole week, Lord, i-bless gid Oh, yes. ang imo nga pagtulunan, ang imo nga tudlo, ang imo nga presensya, magaupod gid sa amon from Monday, Tuesday, Amen. Wednesday, Thursday, Yes, Friday, yes, Saturday, Lord. until Hallelujah. Sunday, Lord. Yes. Nga mabalik naman kami diri. Oh, yes, yes. Ang Ginoo pa kamayuhon gid kamo. Ang tanan nga blessing mabaton nyo sa siningat simana. Oh, yes. Thank Nga you, hindi Lord. ninyo Thank you, ma-contain, Lord. hindi ninyo Yes, uyatan. yes, Kay yes. grabe gid kadamo sa blessing. Oh, yes, Ang yes, oportunidad yes. nga Receive maabot it, sa inyo Lord. kabuhi, Hallelujah. mag-aabri lang. Ang tanan nga mga bagay nga sambal ninyo imposible, mga imposible sa sininga Amen. simana. Yes, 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 Kay ang Lord. presensya sang Ginoo ara sa inyo. Yes, yes. Tanan ninyo nga kinanglanon sa matagadlaw, ara na. Ang probisyon, ara na. Lord. Thank Makabayad you. na kita kamo sa mga balayran. Hindi na mag-worry. Kay ara ng Ginoo sa inyo. Amen. Thank you, Lord. Kag sa katapusan, ang paghidait, ang kalinong sa Ginoo. Magtubo sa inyo nga tagipusoon. Oh, yes. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga aton Ginoo, kag ang tanan magasinggit. Amen. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lakata sa paghidait. Ginoo. Amen. Amen. Si Jesus Ang tanan-tanan ta, amo na masadya. Si Jesus ang tanan-tanan ta, pertigid kasadya. Siya hari sang kalibutan, hari naton tanan.
Jesus ang tanan-tanan ta amo na masadya.